Yes, sa mga kabistado mayong aga no, direkta subong sa may area sang Molo no. So diin may gin kasadring drug bypass operation sang RPDEO no sa ano ni no sa pagpanguna no ni Police Captain no ang Agent Suliman sa subong nga mga tinuon no. Makita naton dre no ang banamo nga sachet no sang ginapatian Shabu ag ini nung operasyon malapit kita diri no sa isa ka hospital diri sa may area sang Molo Timawa mga kabisado. Sir, ano mo guys? Dinner ko. Oo. No, pag yari no nagpadayon diri no ang inventaryo no sang tawag sini sa aton yung mga operatiba kag makita man diri no ang madamo nga plastic nga may unod sang ginapatian Shabu diri sa may kuna area diri sang Molo Timawa no. Yari karon ang isa ka persona diri ang gikilala kay alias Meg no nga yari sa subong ti nga istorya diri sang operatiba naton kining subject person no. Sa mga late viewers naton, yung makapresenta na yun ang certification mo. Yari no ang bypass money no ginaisip mismo di sa ano subong sa tubangan ng sang aton diri kaya sa ibang pangkatapo diri sang media mga kabistado no gikan sa posisyon diri sang subject person ining bypass money no, ang mga kabistado. So wala pa kita diri sang idea kung pila ini no ang bypass money nga aging gamit no sa mga operatiba no pagbakal diri sa subject person naton mga kabistado. So yari diri no sa area man kabistado no suno mo diri sa area diri may motorsiklo no nga natumba ginapatihan no iya ka subject person diri. Okay. No kaga may isa diri ka motorsiklo no nga may natumba diri nga motorsiklo ginapatihan ang ka subject person nga naaresto di sa karon sa ining patigayon niya bypass operation mga kabistado.
Okay, mga kabisado, sa liwat diri kita sa may area no sang Molo. Sa din no maging patigayon diri nga drug bypass operation ang RPDO no ako ng Regional Police Drug Enforcement Unit. Batang pulis sa subject person no nga karon nga diri no bilason bangod no sa sini no sa tuyo patanin mga pagpalagyo no nga may ano diri siyang motorsiklo nga tuwag sini namig nasakyan siya kung may ginamaniho siya nga motorsiklo o tinatumba diri siya ang mga kabistado kag amo diri no nga may mga gas-gas kuno diri siya sa iya nga mga lawas no kag yari no ang nga sitwasyon padayon diri no nag inventaryo no ang aton nga mga operatiba toy diri no sa mga recoveries no gikan diri sa posisyon sang subject person kag yari makita diri mismo no sa gidalatag diri sa lamisa no kon nang padayon ni inventaryo diri makita nung pila ka mga sachet no sang kon sachet nga may unod sang ginapatihan sa bo no tiyari wala pa kita diri sa initial kung pila ini ka mga plastic no o na pila ni ka bulto no nga nakuha diri ang mga kabistado gatinguan man naton no kon mapa-interview diri ang team leader nila no si Sir Suliman ti kabay pa no mapa-interview siya ti god nga may detalye kita diri no sa ining bypass operation. Ang mga motorsiklo yung Honda Click nga puti, no? Maatim siya malagyo. So may nagani kayo na intercept pa natin sila mga or mga otoridad naton at napigayon sa manako, no? Okay. Huwag po ko interview kayo sa lima. Wala ka pa pangalan. Huwag po ko interview. Interview ko siya. Shout out sa kanila kung mga sa ganyan. Huwag pa siya. Ayun. Huwag pa. Ganun yan siya. Okay na. May interview ka pang kayo sa lima. Okay, no, dire kita sa may area no sa distrito sa Molo o kung malapit kita rin mismo sa isa ka hospital no diri sa may Timawa ang mga kabistado. Sa din no gin ka sa ining drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit. Nabatok diri sa subject person no nga karon diri sa paginakop sa mga operatiba samtang nagapadayon diri ang inventaryo o kunang inventory mismo sa iyang atubang ang mga kabistado. Kag makita man naton diri sa lamisa may mga piladri ka plastic may unod sang syabo o kung may mga piladri ka bulto sang plastic no nga ginamarkingan diri no amo ning ang tawag sini ginaligar no nagalin sa posisyon sa sining subject person kaga may iban diri nga mga na-recover no nga mga non-drug item kaga nalakipan diri no ang tawag sini ang bypass money no nga gingamit diri sang operatiba kago nya ibakal diri no sa Sir, Nold? Sir Nold? Sino pangalan, sir? Rogelio Evangelista. Rogelio Evangelista, pala ito dyan. Pagtapos na sir sa mark, sir, ma-request ko isa lang ka-witness. Masabay ito kay pati ko. Ito ang dalawang din ganito lang sir. So, ang pangalan dito sa subject person naton, si Rogelio Evangelista, no? Mugla ng initial naton dito mga kabistado. Ini siya si Rogelio Evangelista.
no kag wala pa kita diri sa initial nga impormasyon no kun diin siya no nagapuyo diri sa Maya syudad sa Iloilo no o kun taga diin man gid siya ining subject person nga naaresto diri sa aton nga mga operatiba. Okay no, sa mga tigtumananaw naton dira live subong, para sa itong mga viewers, amunti karon na itabo diri sa may area no, sa distrito sa Molo. Diri kita na sa may Timawa no. Moro Timawa ko na ining alagyan pakadto sa may isa ka hospital, diri sa may Moro Timawa no kasi din ang maging kasadring drug bypass operation. Batok din no kay Rogelio Evangelista no. Ang na sa karon yari siya sa paghinakop diri sa mga operatiba naton no sa RPDO no nga karon yari nagaduko-duko to siya isano pa diri sa initial nga impormasyon may motorsiklo ini siya no nga natumba diri atubang man mismo sang area no sang gina-inventaryohan sang aton yung mga operatiba no ginaaligar no malagyo pa kuno siya tani sa pang natumba di siya nagkaangkon siya sa mga gas-gas no sa iya kung napiladri ka portion sa iyang alawas. Now check natin kung dagdag mga kabistado kung anong nindampi ng mga pilas diri sa nga ining subject person sa subong nga tinuod. Okay no kay tuwag sini kay si Mike no palabrika diri kita sa may distrito sang Molo palabrika. Sa Maya Molo, Timawa, no? Malapit kita sa ospital. Padayon kami ang baga, dito po, okay? So, makita na to, pinila nila mga plastic na ginapat nila, dito po, ang na-recover sa ato ng mga oportunidad o ang video. So, kung hindi lamang, mga Ayari si Kagawad no, witness karon diri sa kasang drug bypass operation. Karon na i-check yard nila diri no ang ini no nga tuwag sini ang motorsiklo no nga ginapasuni no ang ginamaniyo sang ining subject person nga ginaaligar na tumba bangod no sa pagpalagyo no. Kaga may cellphone pa diri nga natakod gani mga kabistado tanawa bla oh. So maning ginapasuni no motor sang subject person no. Diyari no may mga witness man diri no kag ipatindogon ano sang ato yung mga operatiba ining no kag i-search diri no ang i-search diri no ang motorsiklo no nga ginamaniho diri ni Rogelio Evangelista no napasuni na lagyo kaga siya nga tumba no kaga nakangkon diri sa pila ka magasgas sa iyang lawas. Amo mo to hiya sa. So amo ni ang Giga 50 motor no nga Honda Click. Hotspot ka? 5 Giga 50 na may duag. Hotspot na rin Amo ni siya ang gingamit sa Giga 50 subject person. Ako ba? Hotspot ka? Ang arestado subong sa ato nga Hotspot na nay. Yawa nga na. Sige be. Okay. Ano ka na? Check pa sa ato ng mga Sir Ronald, komunidad. ka na yan. O mga katapos Plata na yung umid dyan. Ano yan kita yan. RPDO, base na may harapan na sa putod sa sundot mismo sa iyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, nano ka? Na ano ko? Dahil kita, ngayon Dahil lang. kita, dahil kita, Para dahil mga ano sa live. Di ba initial book siya? Oh, sige. Initial box sila. Connection field daw. Sige, Sige, sa tanggat spot ko. Kung may papilis, papilis. Giga 0939263789.
Sorry no. Gas, may face mask. Gonna search diri sa karon. May sunod lang ng sunglass, face mask kita naton. Ini ang envelope nga brown. So mo diri no gina search diri no sa aton mga operatiba ining motorsiklo diri sang subject person no nga ging kilala diri kay Aurelio ng ibang ilista nang ginapasuni diri siya nang nalagyo no sang sa aton yung mga operatiba no sang samtang nagahiwat diri sang drug bypass operation. Ryan F. Gervasio. Ryan Gervasio. Relio. Kaya siguro siya motor tao. Gin ba mo? Ginulam mo lang ato. Okay, ginulam mo lang daw. O ginulam lang kuno no ni isang ining subject person no ining motorsiklo. Sunod ni sa double check person. Sa singit ito. So sa dili lang kita dugay mga kalerto no ibalikan naton kay padayon pa man ni ang pag-inventory sa naton nga otoridad sa Regional Police Drug Enforcement Unit o RPDU. Kay makuha kita sa informasyon sa team leader o mismo man sa sa hepe sa RPDU mga kalerto. So ang hambal niya, yung nabakala ni siya isang tawag sinisang balo, balot lang siya dili. Wala pa kita diri no sang exact kung ano na diri nga street, ano gid siya nga barangay, no? Landmark na naton, malapit kita mismo diri sa popular diri no nga ganakan-an bala sang tawag sini. O malapit kita sa Brotuan diri sang doctors, o malapit kita diri sa may sisigan diri sa may doctors, no? So mo diri no sang pamangkot diri sa operatiba naton ining subject person no Kasado suno sa iya no ginhulam niya lang sining ining iya nga motorsiklo no kag may papilis man diri no sang pag-search diri sang operatiba naton may papilis sa sulod apang hindi iya pangalan no mga kabistado. bulong inipit sa over the counter. Android cellphone lang araw sa karaw sa kabesa sa Kag yari diri no ang pila ka mga plastic o kon pila ka mga bulto diri nga aning plastic may unod sang ginapatian siya bo. Ti may mga markings sa Mandria na wala pa kita sang idea kung pila dring na-recover no sang operatiba naton gikan sa iyang posisyon no kag karon dala man din ang pila ka mga nakumpiska ang mga non-drug item no kalakip dring isa ka Android phone. So Mike Palabrica no standby kada no sa detalyeng kung ano gimandriya nga barangay. So may interview kita diri sa hipi nila no. Hindi kita no taga DPWH sagod niya may balaan ring pila ka mga kanto diri no ka sining barangay. So standby kada ang Palabrica no. Kung ga bukal man dugo mo standby kada. Sorry no nadala diri sa inventory no ining motorsiklo no sang subject person natin.
So sa diri sa area mga kabistado, iklaro lang nato no kay sa initial diri taga Kalaparan ari Valosya no. I-confirm naton mismo diri kay Sir Suliman no ang kon initial di initial no nagapuyo. Mga kabistado. Standby no standby. I-check na rin. Okay po Labricano, kung maintindihan mo lang sa bahay namon, hindi kami pwede ka buya diri sang mga impormasyon no kung hindi gikan diri halin sa baba sa mga operatiba kung anong lugar kung dinggi man no kung anong pangalan sinisang ining subject person kung pila ding nakuha siya no. Lakip man no sa imong ginamensionar partikular man dira. Hulat lang kita no standby ka dira. No, kag dapat ang ining mga impormasyon mahalin gid no sa natungdan o kun hipidri sang ining operatiba nga nagkasadri sang drug bypass operation. Okay no, salamat gid pala Labricano kay naintindihan mo ako nya bahin. O standby lang da no, kag pasensya gid no kung mismo no hindi kabuya sang ining mga impormasyon no kung hindi maggikan sa hipis ni isang operatiba no ti kapin pa no operasyon ini no sang anti-illegal drugs no. Kag hulat lang kita no para sa mabakod ring impormasyon gikan gid sa natungdan mga kabistado.
Kay palabrika po grabe ka man imo ya kabistado palabrika no. Di may human rights man kita no, hindi man naton pagpadala sa ini sa pison bumaluoy kita. At may justice man kita diri sa aton nya Pilipinas no, ti bahala na kita dira ang aton nya justisya no, o kun aton nya mga layi ang maghatol sa iya kabisadong palabrika no. Iti kabisado ang palabrika ano nato na may mga batas makita diri nung iyang ginlapas so iya man na iya pa pagkatubangon kag iya man bayaran ang iyang sala sa aton nya pungsod Pilipinas no, aton sa pungsod nga demokrasya kabistadong palabrika. Maluoy makita kahit paano ano, may kabuhi man sila no, may balatsagon man sila ang kabisadong palabrika no. Okay no. Karon nya diri sa tubang mismo ining subject person no gina-inventaryo diring mga na ang pila ka mga plastics as say sang ako ng plastic may unod sang ginapatihan siya bo no, gina-inventaryo gid mismo sa iyang tubang ta siya ya no ti nagatakilid diri no, ti nagastorya diri sa aton nya operatiba no, kag may-ari man diri no nga pila ka mga non-drug items nakuha man diri no, ginaligar no nakuha diri sa posisyon sa sining subject person naton ang mga kabistado. Basta Estimo. Yun, 15 kalapit. Tapos, solid-solid, nalakpan na siya. Mawala, tapos, nakagawa siya doon
Shout out. Shout out sa aton yung mga gilid, yung mga loyal. Kay Remedios Tuarez, Gabriel Dominic Capumos, no? Sino pang arada. Share niyo mga kasama na itong event mo. Estimawa Molo. Okay, kapistadang palabrikano, paborte man yung mga bisyon, no? O Diyos ko. Di porya lang i-deserve man nila ni mapriso, no? Kung pa matudan, kung sila gitman, no? Ang nag-upot rin, no? Sa illegal nga mga droga, mga kapistado. Okay, no? Solid viewers naton si hindi kitaon sila nagambal mo. Si Ilisame Misahon, okay. At ma'am kitaon na live. Okay, nagahalin-halin kita no nagakuha mo kita diri sang maayo nga angulo no ti agod madudong sa inyo ang matauhay diri no nga kuha. Sining patigayon nga drug bypass operation. Sa debat no diri kita sa may Barangay East Timawa na Molo no sa diin aging kasa o kundri ang aging kasa ang drug bypass operation batok diri kay sa subject person nga si Rogelio Evangelista no taga Kalaparan Arevalo Inicia no taga kadalaman diri sa no ang iya ang tuwag sini ang ini nga motorsiklo no nga ginhulaman lang no sa nakakabalo kung ano sining nung iya nga ginhulaman kagaya rin mismo siya diri no sa atubang sang tuwag sini sa atubang sang padayon nga pag-inventaryo no sa mga recoveries diri sa iya no sang mga operatiba no ti sa tubang ya mismo no na markingan diri ang pila ka mga plastic nga may unod sang ginapatian Shabu. Wala pa kita diri no sang initial numbers no kon pila ini no ka plastic mga kabistado kaga nalagip man diri no ang tawag sini ang na-recover sa iyang position ining pila ka non-drug items tarakip man diri ang bypass money kaga ang iyang Android phone kabistado. Inventory no sa ato ng mga otoridad wala pa natapos ang inventory so ibalikan na nato no sa mga dugang detalye kay interview nato ang hepe o na mismo ang team leader para sa Regional Police Drug Enforcement Unit. So direkta no sa liwat diri sa may Barangay East Timawa Molo. Ako si Alerto si Marco Pineda sa balita ng serbisyo publiko. Gusto ko alerto. Talaga ba? So, Diction mo na ako kaisa. Okay mga kabistado, standby diri sa dugang nga detalye no sa kung pila no ang tawag sini pila ang estimated value diri sa mga ginapatihan no nga illegal nga droga ang nakumpiska batok diri kay Evangelista no kag kon ang tawag sini o nanong background niya sini no sa ining arestado naton kon subject person diri sa kasang drug bypass operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit no kag mantayan man no kon kay sino gid man ini no ang motorsiklo nga sunod man diri sa tawag sini no sa subject person o ti iya lang ya gin hulaman
mga kabistado. So, gikan diri no sa may Barangay Istimawa, Molo, Iloilo City. Ini naman si kabistadong Aaron Refollo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.